Nagpabutsag sa Kabalaka kag pagkadismaya si 4th District Board Member Orlando Rolidis Tura pagod sa padayon nga manubo nga preso sang palay sa probinsya. Sa iya privilege speech ginpahayag ni Distura nga base sa iya pagpakigangot sa pila ka mga farmers nagapabili lamang sa 10 to 12 pesos ang preso sa kada kilo sang humay. Ginpabutsag man sining kabudlay sa mga mangunguma nga naga-invest sa binhi, abono kag irigasyon kag makaisa nagapangutang pagod nga may itanom sa ila talamnan. Sa pahayag ni Distura, iyagin sila nga may pilang ka mangunguma nga nagasiling nga hindi nila kinahanglan ng 7,000 pesos nga ayuda kundi mas importante ang maayong nga sistema. Ginpanawagan man ni Distura sa Department of Agriculture Region 6, amaman sa National Food Authority, Fertilizer and Pesticide Authority, Department of Trade and Industry kay iban pa nga ahensya sa gobyerno nga usisaon liwat ang procurement price kag palawigon ang suspension sang rice importation. Ginpunto ba ni Distura ang panindugan ni Governor Defensor nga padayon nga suportahan ang Iloilo bilang isa ka agricultural province. Na hindi lang iya patuyang lang sige ka-import. Range nga gastuhon sa isa ka mangunguma on their production sa isa ka hektarya is hindi magnubo sa 35,000 pesos per hectare. Ha? Pila ang arado? 5,000, 6,000. Pila ang gasto nila sa fuel? Ginako ang costing na naway padalabot ang ilang kabudlay. Ang probinsya ang mamakal. Example lang, Baclon partly, things like that. You just have to be innovative sometimes. You just don't have to wait nga asa lang kita din. Kita paagi, we have to find a way for them. Kabatsagan sa mangungunga, may gaapin sa ilang gobyerno. Kaya ginasto kita kung eleksyon sa mga ayuda. Why not pull them all together? No? So, will this be an assurance sa aton ng mga farmers nga mabatsagan nila? Probably nga, Kami sa Sanggunian, isa man lang tingog ni namon, nagulupot